sa siningaga. Once again, good morning sa tanan nga nag-monitor na sa sininga frequency. Sa siningaga sugod kita sa aton nga hilikoton para sa kadayawan sa aton nga gamanan kag buhi nga Dios. Kag sa sining tinion pamati kita sa isa ka matawom nga bahanon para sa pagdayaw sa aton gamahanan kag buhi nga Dios. Aton pamalandungan ini nga alawiton kag aton batyagon ang kaayo sa Ginoo sa aton kabuhi kag aton gidumdumon nga ang tanan sa aton ang tinubdan sini ang aton buhi nga Dios. So wala kita sa rason nga hindi kita magadayaw kag magapasalamat sa iya nga kaayo kag sa iya nga pagpalangga sa aton. Dalayawon ang Dios sa sining aga anton siya dayawon pagi sa sining alawiton.
So pangamuyo ta. Langit nun kag may gugmao ng mga Dios, amay nga langit nun pasalamat kami kag nagadayaw kami sa imo nga kaayo. Salamat Ginoo sa pag-preserve mo sa sininga kabuhi. Salamat Ginoo sa pagbantay mo sa amon sa kagabihon. Ikaw ang Dios nga nag-extend sa amon kusog. Kag ikaw ang Dios nga naghatag sa amon sa paglaom Ginoo. Salamat sa sininga aga nga imo kami ginpabugtaw. Bag-o naman nga blessings nga ginhatag mo sa amon. Ginoo, salamat sa sining mataong nga kaagahon. Salamat Ginoo sa imo mga katawhan nga gin-gather Ginoo. Bisan sa sining communication Ginoo. Salamat o Dios nga padayon ikaw nga nagagamit sa tagsa-tagsa Ginoo ka mga instrumento. Sa sining aga Ginoo, nagapangayo kami sa imo sanggiya kag duga nga kaalam mo Dios. Sa paghimo namon sa sining hilikoton Ginoo, ikaw ang sentro sini. Kag ikaw ang Dios nga mahimaya sa imong mga katawhan. Padayon kay Ginoo magapagighambal sa amon pagi sa balaan nga espiritu. Tanduga Ginoo ang tagsa-tagsa. Asa din Ginoo ang tanan nga nagaparticipate sa sining morning prayer with Bible sharing Ginoo. Dako ang mahimo sini Ginoo. Kag madamo pa sa mga katawhan o Dios na makakilala sa imo kag makaangkon sa relasyon dira sa imo. Salamat Ginoo sa sining aga. Padayon ka magapagighambal sa amon. Tagay kami sang kaalam nga langit nun nga amon maintindihan ang imong mga pulong Ginoo. Kay imong pulong amon nga nagahatag sa amon sang kusog, nagahatag sa amon sang kabakod sa among pagkabuhi Ginoo. Salamat Lord God sa sining aga. Ginatugyan namon ang tanan sa imo. Patawara man kami sa amon mga sala. Makasala kami sa unahuna sa pulong kag sa buhat Ginoo. Gusto namon Lord God nga himayaon ka kag dayawon ka sa akon nga kabuhi. Salamat o Dios. Hindi namon maisa-isa sa paghambal sa imo ang imo nga kaayo sa amon nga kabuhi. Padayon ka Ginoo magalid Ginoo sa sining nga hilikoton. Ginatugyan namon tanan sa imo nga may pagpasalamat kag pagdayaw sa pangalan ni Kristo Jesus nga amon bugtong kag personal nga manluluwas. Amen. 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 Sa sining aga magapamati kita sa nga pulong sa Dios. Akon i-play ang ining Bible. Ang aton verse makita sa Salmo kapitulo 1 bersikulo 1 hasta sa 6. Malipayon yadtong mga tao nga nagasikway sang laygay sang mga malaot, nga wala nagasunod sa ginahimo sa mga makasasala, o kun wala nagabuylog sa mga nagayguta sa Dios. Sa baylo, naluyag sila magtuman sang kasuguan sang Ginoo, kag nagatuon sila sini sa adlaw kagabi. Kaangay sila sa mga kahoy nga nagatubo sa higad sang sapa, nga nagapamunga sa nagakaigo nga panahon, kag ang mga daon sini wala nagakalaya. Magkamadinalagon sila sa tanan nila nga ginahimo. Pero hindi kaangay sini ang malaot nga mga tao. Kaangay sila sang labhang nga ginapalit sang hangin. Gani ang mga makasasala pagakundinahon sang Dios. Kag hindi sila pag-isimpon sa mga tao sang Dios. Ang Ginoo nagatoy-toy kag nagaapin sang matarong nga mga tao. Pero ang malaot nagapadulong sa ila kalaglagan. So mayon to mga gautoran ang aton nga verse ni aga. Makaklaro no ang pulong sang Ginoo nga aton nga ginatunan sa subong nga nagasiling siya nga malipayon yadtong tawo nga wala nagalakat sa laygay sang mga malaot no kana klaro gid siya kundi ang iyang kawilihan yara sa kasuguan sa Ginoo. Kag sa iya kasuguan nagapamalandong siya sa adlaw kagabi. Tama katahom sa sining verses no kun aton nga ano sa aton nga kabuhi subong bulahan kita nga nagatuon kita sa pulong sa Dios sa adlaw kagabi. Kaya mo ini ang aton nga gabayan samtang sa aton nga samtang kita nagakabuhi sa sining kalibutan. No hindi kita dapat pauyon o kon magasunod sang
mga gawi sa siningang kalibutan. So, may agas na no? Ma-take-over na lang ko. Kaya ang radyo ni Bantay nagapatay kung mag-transmit, no? Jo pasensya get sa tanan-tanan yung mga station sa sumungaga. Kaya daw doon naging mayo ang kwan. Natapos mo. Pero sa pagpadayon, ang ining whole chapter sa Salmo 1, dire gina pahayag ang kinalain sa mga kaanakan sang Dios kag hindi pa nangin matutom sa Dios, no? Kay ang nangin matutom na sa Dios kag nagatuo sa Dios kag nagapati na sa protocol sang Dios, amo ina ang pagpakamayo sang Dios. Ginaamligan kita sa Dios kon kita nagatuo sa iya sa matutuod. Kag ini naman ang mga tao nga wala pagatuo sa Dios nga amo nagapakamalaot sa Dios, do kaangay ini sila sang labhang o kun upa nga kun huyupon gani sila sang hangin, nagakapalit sila kun diin-diin lang. Buot silingon, wala sang husto nga destinasyon ang ila kabuhi, no? Kung amo kita sini nga wala kita nagatuo sa Dios, ang aton ginahimo hindi makapamuot sa Dios, ang kaangay sa aton do katulad sang isa ka upa nga kung diin gani to pauyon ang hangin dito man kapalidon. Pero kung kita anak na sang Dios kag nagatuo kita sa iya, nagatuman kita sa kasuguan sang Dios paagi sa pagbasa sa Bible kag diri naton mabasa tanan-tanan, ini tanan ginabantayan na kita sa Dios, ginagaidan kita sa Dios sa husto nga dalan, way kita ya nagatalang-talang. So amo ini ang kaulugan sa sini nga bersikulo. So hindi na ako magpalawig sa pag-explain sini kay adlaw na. So open ko na ang time subong sa kung sino gusto mag dugang man sa pag-share sa sini nga chapter 1 sang Salmo, no? So kung sino gusto mag-share, i-open ko ang time. May aga sa tanan-tanan. Breaker. May aga sa imo Sir Tino-Tino, go ahead sir. Okay, mayong aga sa imo control, no? Kag sa tanan imo nga panimalay, kag sa tanan nga naga-monitor sa sini nga frequency, no? Ako gali si Yolando Hico sang Gimbalililo di Pansikolsan of Tino-Tino, no? So ini isa kadako nga nagapahanumdom sa aton ining aton talakayan subong adlaw nga kita nga nagatuon sa pulong sang Ginoo dapat tun-an naton sang maayo ang mga dinalan nga ginabasa naton kag ginapaambit man naton sa aton isig kapareho. Kay may kwaon lang ko diri nga mga bersikulo sa aton talakayan, no? Malipayon yadtong mga tao nga nagasikway sang laygay sang mga malaot nga wala nagasunod sa ginahimo sang mga makasasala o kon wala nagabuylog sa mga nagayaguta sa Dios. Sa baylo naluyag sila magtuman sang kasuguan sang Ginoo kag nagatuon sila sini adlaw kag gabi. Tama ka nami nga mga dinalan nga nagapahanumdom nga malipayon yadtong mga tao nga nagasikway sa laygay sang mga malaot, no? So saya sa aton naton kag tun-an naton ini nga mga pulong, no? Ayhan basi sa aton biktima kita sini o kon kita mismo ang nagabiktima sa aton isig kapareho. Kay kon kita nagalaygay sang mga dinalan diri sa Biblia nga wala naton matun-i sang maayo kag wala naton masayasat ang matutuon nga history sang sina nga mga dinalan kag magahimo lang kita sang aton kaugalingon nga interpretasyon ina nagapatalang sa aton mga kauturan.
tungod kay ang Biblia kay kon isa lang ka bersikulo ang imo basihan kag dugangan nimo sang imo kaugalingon nga interpretasyon kag ipatungod o kon ipasulod mo gid ina sa una-una sang isa ka tawo o kon ginadoktrina mo gid siya nga amo gid ina siya kag sa iban nga mga dinalan hindi nimo makita nga nagasuportar sa sina nga mga panglaygay nimo, ikaw makasiling ako siguro nga nagabuylog ikaw sa mga malaot nga mga laygay, no? Gani no sa baylo maluyag kita magtuon sa kasuguan sa Ginoo. So magtuon kita sa kasuguan sa Ginoo paagi sa pagbasa sa Biblia. Kag diri mismo sa Biblia sa sato naton ang matutuon nga history sang isa ka mga dinalan. Kung ini bala konkreto o kung nag-focus lang kita sa sina nga bersikulo, kagindugangan lang naton sang aton kaugalingon nga interpretasyon, ina nga mga laygay daw kaangay lang ina sang upa nga kundiin paliron dito matupa, no? Nga wala ina siya nagatudok sa tagipusoon sa isa ka tawo kag ina nga mga laygay wala sang kapuslanan kag hindi ina siya mapuslan tungod kay ang imo mismo nga ginalaygayan nagatuon man kung paano, no? So dapat naton ina siya sayasaton kag hibaluon sang maayo, no? Para mangin kaangay kita dire sa ikatatlong kaangay sila sang mga kahoy nga nagatubo sa igad sang sapa nga nagapamunga sa nagakaigo nga panahon kag ang mga dahon sini wala nagakalaya. So kung ang grasya sang Ginoo ari sa aton kag makita naton sa aton isig kapareho ang aton nga mga pagtinamdanay kag ang aton espiritu naga inintindihanay daw kaangay lang kita sang isa ka kahoy nga daw wala ginaabutan sang ting adlaw o kontig ilinit tungod kay nagalambo kag nagapadayon para sa kahimayaan sang Ginoo. So amo lang nang akon siguro mapaambit mayong aga sa tanan kag kabay nga magpakamaayo gid ang Ginoo sa aton buluhaton sining adlaw. May aga sa imo, Sir Tino, no? Damo salamat sa imo gikinsa sa kong aga. So, may pang makahatag man to sang guidance sa aton sa kada isa sa aton dire. So, any more station nga gusto pa mag-share sa kong aga? Go ahead. Good morning, Control. May aga sa imo. Go ahead. Roger, sa tanan niya mga ka-station nga naga-monitor na sining aga, no, sa aton niya mga kabyanan, no, mga padayon sa subscribe sa aton niya sa YouTube channel, no, mayong aga kabay nga ang Ginoo padayon niya magapakamayo sa aton. So sa sining kapitulo kag mga bersikulo, no, nga ginatun-an naton sa sining aga diri nagapahayag nga kun kita galiya, no, ara kita sa Ginoo nangin matutom kita sa Ginoo hindi kita na ipapabiyaan, no, pangapinan niya kita kag ang aton niya mga kinanglanon iyagid niya nga ihatag sa aton kag diri nagahambal man niya kung kita galiya nagatuon sa pulong sang Ginoo kaangay kita sa mga kahoy, no, nga ara sa kilid ang sapa nga nagatubo kita. So naganami ang aton niya tubo. So buot siningon ang aton bala espirituhanon niya kabuhi nagatubo, nagakuan kita nagamature kita sa Ginoo. So amoy nagkaimportante kung kita nagatuon sa pulong sa Ginoo, no, sa adlaw kagabi o ang baldre adlaw kagabi gani, no, dapat magatuon kita, no. Subot silingon magabasa kita sang Biblia kay amo ini ang aton mangin sadsaran sa aton nya pagkabuhi bilang Dios nun, bilang Kristohanon. Kag among hambal man dire nga kun ikaw gali ya nagahimo sang kalautan, ikaw nagahimo sang hindi mga maayo ang imo kabuhi wala sang direksyon gali, no. Kaangay kita sang labhang, no, kundiin palidom sang hangin didto man. So bot silingon
wala sang direksyon ang aton nga kabuhi, no? Kundi makadto lang gid kita sa kalaglagan kung kita nagahimo sang hindi maayo. So amoy na nga dapat, no, samtang temprano pa, wala pa nagabot ang paghukom, no? Ang kadua nga pagkari ni Kristo sining kalibutan, kay kita nga mga tumuluo, kita nga mga Kristohano nagalaom gid, no, sa pagkari ni Kristo, no? Ti amoy na ang pagpili niya sa iya nga mga kaanakan, no, nga nagasimba ka nagatuo sa iya. So dapat ato na tinguhaan naton niya i-correct, no, ang aton niya kabuhi, ang aton niya kaugalingon, no, kung ano man ang aton niya mga kasaypanan, mga sayop dala sa Ginoo, ikwanta na, i-correct na samtang temprano pa, no, samtang wala pa si Kristo nagabot sining kalibutan. Kati kumabtan kita niya nga ara kita gihapon nagapabilin sa pagpakasala, no, nagapabilin sa kalibutanon niya kabuhi, ti kaluluoy gid kita, no, hindi kita makaangkon sang kabuhi nga walay katapusan niya gid pangako sang Ginoo sa aton. So hindi pa man ulihi ang tanan, no, may tion pa kita sa pagbago, may tion pa kita sa paginulsol sang aton sala. Kay once nga mag-abot na si Kristo, wala na sang tsansa nga maginulsol pa kita. Kaya ang iya tion ara na. So dapat kita nga mga katawhan sang Ginoo, no, kita nga gintugan niya, dapat aton gid nga i-acknowledge, no, ang mga maayo nga mga butang nga ginhimo ya sa aton, no. Kay ini nga mga butang ginhimo sang Ginoo sa aton, ginhatag sa aton para nga kita magatuo kag magapasalamat ani sa iya, no. So amoy na nga kita dapat mag-alagad, no, magsimba sa iya, no, kag ang sugo pa man niya gani nga higugmaon naton ang aton isig katawo, no, subong sa paghigugma naton sa aton kaugalingon, kag higugmaon naton ang Dios na muna siya. So dira, no, mapakita naton nga kita nagasunod sa aton Ginoo, na importante gid, no, ang aton nga pagtuo, aton nga pagsalig ara gid sa iya. So kontrol mo lang ang ako niya ma-share sining aga, kabay nga ang Ginoo magapadayon sa pagpakamayo pagit sa aton tanan-tanan. Good morning. Nagigid, Brother Bugnay, sa akin siya man sa bungaga, no? Diri gani ginasaysay man sa sininga bersikulo, o sa sininga chapter nga diri gid anggit ang duha ka persona, no? So sa sina nga paagi, dira naton nga maintindihan nga amo ni gali ang kabuhi sang isa ka tawo nga Kristohanon, kag amo man ini ang kabuhi sang hindi pa Kristohanon. Kag reminder sa mga ka-station, ang kaluwasan nga promise ang aton Ginoo, ano niya, buhi pa ya kita diri sa kalibutan, ari na niya ang Bible. Di karon kung kita ya mapatay kag way pa ya kita nakainulsol sa Ginoo, ang matabo sini sa aton mapayperno kita, no. Hindi na ya sila nga ang iban gani may ara gani ya kilala ko nga nagsiling nga way pa man nagabot si Kristo, no. Wala sa kaintindi nga hindi na ya kinanglan nga ulaton ta pa si Kristo Jesus kag maginulsol sa aton nga mga sala. Kay anytime pwede niya magbulag sa aton nga physical nga lawas, ang aton nga espiritu, ang aton nga kalag. Di luwas nga magbulag na ni ganiya kung kita ay mapatay na gani ni aton physical nga lawas, kag magabulag na ni aton nga espiritu, ang aton katuan duha gid lang, no, duha gid lang ka lugar. O kung makuan ka lang na, kung wala ka pa napatay ka nga wala ka kay nulson sa imong mga sala, wala mong ibaton sa Kristo Jesus sa imong mugos nga kabuhi, sa impierno ka. Pero kung sa sugod subong batonon mo si Kristo Jesus, kag magpakatarong ka,
kag maginursol ka sa imong nga mga sala, mangin kaangay ka sa sining palanggiran nga kaangay ka sang isa ka isa ka tanom o kun isa ka kahoy nga ara sa kilid sang suba nga padayon nga nagatambok kag nagapamunga kung ikaw Kristohanon. Tuman ka nami sini. Amo na ni nga palanggiran ang dapat naton nga sundon. So, any more station? Gusto pa mag-share sa pungaga? Go ahead. Morning control. Good morning sa imo, sir. Go ahead, sir. Morning control. Good morning sa tanan ng RD nag-monitor kay nag-senate monitor. So, atong verse naghambal no sa mga tao, no, mga tarong, mga bulawa, mga bulahan, no. So, ang verse ini remind naman sa ato, no, nga natawag na bulahan kita, no, nga wala talaga salig sa mga laygay, no, wala kita sugo, no, kundi kita nag-obra, no, based sa aton nabalaan, based sa aton natunan nga mga pulong sa Ginoon sa mga sugo niya, no, hindi nga kita ginadiktahan lang, ginatudluan. So kita nga aray sa Diyos, no, nagatuon, no, sa mga pulong sa Diyos. So balaan tayo kung anong sakto, kung anong hindi, no. So nevertheless, biyansa tayo, no, nga mag-aabot adlaw, no, hindi ka makabot sa numabot ang second coming. Although at least 90% daw prepared ka, no, kaya balaan mo na mo kung ano ang mga hindi gustong Ginoo, no. So wala mo na practice, unlike nga mga tao nga wala ka tuon sa pulong ng Diyos. So balaan man na nila nga sala, pero okay sila gapati, wala pa man nag-abot ko na mo. Pero pa saan o ka mahulag, saan o ka masugod sa tono pang pag-abot. Basta sa pag-abot, wala ka na timpo, wala ka na time. So lagso lagi ka sistema, no, nga sa may time ka pa nga wayong panginubra na, no, wala ka nag-nulsol sa mga sala mo, wala ka nagbago, nga ginulat mo pa mag-abot ang tion, nga kung sa diin rush na tanan, rush hour na, hindi ka nakalagas, no, hindi mo na magas ang sistema, unlike sa unang nakupat tayo timpo mo. So magagot gid, no, ang second coming, no, second paghukom. So ang mga tao nga, no, ang mga wala nag-obra sa kamayuhan, hindi na yung pagkikisingpot na Ginoo sa mga itingob sa mga tao nag-obra sa sang maayo. Kasi sila nag-obra sang kamalainan, no, ang mga actions nila itong ginobra dati nga abi nila hindi sila pagsukton. Why sila kabalo nga every action mo ginobra sa buhay ka pa may consequences na nga pud lang ka pares. So siguro sa subong hindi mo mabalaan kay wala pa mo, pero mag-aabot kada timpo, no. Ang tanang ginapanghibo mo na sukton kagid, no. Okay lang na kung makapayok ka sa patawaran, kung patawad ka pa. What if di ko nang ginobra mo to poros to mga mortal sin, no? Paano na lang na, no? So do ka iguro, no, do ka ubol na katama, wala ka na time, angin paginulso lara gid sa uli, no, wala gid na ra gid sa uli. So diri gina-remind ta nga pinapabalo kita nga every consequences nga ginobra, every action ginobra ta may consequences kita. So ang pagtuon, no, sa pulong sa Dios isa na sa mga bagay nga na magabulig sa aton, magasalbar sa aton suli sa pag-abot sa paghukom. So dapat anda gina kung pwede i-share na, no, i-share ang good news sa iban nga wala pa nakabalo, wala pa party, no, dapat mapabalota na sila. Sige sa amon lang nga bagay nga mabulig ta sila, no, pag-abot.
no, sa pagkarisuli kang Diyos. So, muna na control, akong ma-share. Good morning sa tanan. Nagigid, Sir Big Boy, sa gindugang mga ginsilman sa pungaga. So, may na, no? Nya kon, makuha na yan, kung sikwayo naton ang ini nga mga malaot, hindi kita pa pagpapayaan sa Ginoo. Kaya bisan pagani ang mga tao nga nagahusga man sa iya isig katao, may talaksan man nada ang Ginoo, no? Kaya kung paano mo kuno ginhusgahan ang imo isig kapariyo sa pagi sa pagpakamalaot, amo man na paghusga sa imo sa Ginoo. Ara sa Mateo 7 versikulo 1, kung may mga Bible da kamo kay lubat ako nga Bible mo, ara ginada in-explain na da sa whole chapter sa Mateo City, no? Kapitulo 1. Yung mo na gani nga kita ya nga mga kanakan sa Dios, ulahan kita ya. Muna nga padayon lang gid kita sa pag dayaw sa Ginoo, sa pagsunod sa protokol sa Ginoo. Kay may balos kini nga ihatag ang Ginoo sa aton nga kayuhan, no? Sa mga tao ya balaya nga wala pa nakakilala sa Dios, ang aton ginatun-an di kada aga sa Bible kini naghalin, no? Instead nga saway mo da sa kung sino man ang nag-share di, sa kung sino man din controller kada aga, hindi reminders lang sa imo, hindi lang pagtuluka ang amon niya kaugalingon. Una hagit tulok ang imo kaugalingon kung ano ka. Kag dira mo na makita ang imo kaugalingon kung usisaon mo na anay antes ka magtulok sa kaugalingon sa iban. Tapos ang ginatun-an naton di basahon mo, pwede nyo ni ma-download sa inyong cellphone kag mabasa ang ini nga mga bersikulo nga ginatun-an sa kadaga. Isa man na sang basi bilakon mangin kaangay ka man sa isa ka labhang bala nga ginapalit ka lang kung din. So ara na ya sa imo kaugalingon ng pagbago. So ini station gusto pa mag-search mong aga, mayroon pa, go ahead. By control. May aga sa imo sumogani, go ahead. May aga si mo control, may aga sa tanan nga mga modulators kag sa mga naga-silent monitor sa sining nga frequency. Dalayaw gila Ginoo sining aga nga padayon kita sa gihapon magatuon sa iyang pulong. Saka manami kag matahom nga talakayan nga ginkuha sa Book of Psalms and the whole chapter 1. So may duha diri ka butang nga dapat naton talupangdon sa sining chapter 1. So ano bala ining duha ka butang nga dapat kinaton talupangdon? Una, ang kabuhi sa isa ka matarong nga tawo, kag ang ikaduha, ang kabuhi sa malaot nga tawo. So diri naton ma-differentiate kung ano bala ang kabuhi sa malaot nga tawo, kag ano man ang kabuhi sa matarong nga tawo. So diri gin pahayag ani diri nga dinalan in pahayag diri kung ano ang kabuhi sa malaot nga tawo. Kas ang iya kabuhi sa mata sang Dios walay pulos. Nangin kasubong siya sang upah nga ginapalid lang sa hangin. So pag abot gili sa paghukom, pagkasilutan ang mga malaot nga tawo. Kag hindi gid siya pwede isimpon sa katilingban sang mga matarong. Kag ang kabuhi sa mga malaot nga tawo nagadala sa ila sang kamatayon. So ang kamatayon amo ini ikaduha nga kamatayon, hindi lang ini pisikal nga kamatayon. Kay pagkatapos nga mapatay ining pisikal nga lawas, may ara pa kita ikaduha nga kabuhi. Kung may relasyon ikaw sa Ginoo, makadangat ikaw sa eternal destiny o kabuhi nga wala sing katapusan ang imo maangkon kung may personal ikaw nga relasyon sa Dios. Hindi ikaw makadangat sa ikaduha pagid nga kamatayon. Ang ikaduha nga kamatayon utod kagabyan amo na ining impyerno. Pag-antos
nga walay katapusan. Pag antos nga terrible siguro nga kainit sa sini nga duog. Amo na gani nga kita paang lang gali diri sa aton nga palibot, grabe na nga aton nga reaksyon. O init pa lang sa adlaw, makasiling na kita nga dumapaso ang aton nga panit. Kung aton gani basahon kag ang pag-describe kung ano gali ang impyerno nga ginatawag. Amo ining linaw nga kalayo. O linaw nga kalayo, tibot siguro terrible nga kainit siguro. Kay kung kabukal gani nga tubig, grabe ng kainit, pero ini linaw nga kalayo. Walay katapusan nga nagasiga gali ini. So terrible ko naton gani o sisaon ang ini nga pag-describe sa impyerno, grabe gali. Walay tupong ang iya nga kainit sini. Magabagtik ka magalilitik ang imo panit kag ang imo bibig sa sobra nga kainit. So amo ini ikaduha nga kamatayon, diri igatagbong ang tawo nga mga malaot. Kay sila ang tawo nga nagasikway sa Dios kag wala ini sila nagakilala sa Dios. Amo gani ginsiling diri sa sini nga kapitulo nga ang tawo nga malaot walay pulos sa mata sa Dios. Kag ila kabuhi kasubong sang upah nga dala lang sa hangin. So ayhan mausisa nato ng atong kaugalingon paagi sa sini nga kapitulo. So ang kabuhi naman sang matarong nga tawo. So sa pagkanami diri gani nga ilustrasyon gin paanggit pa kita sang isa ka kahoy nagtubo sa higad sang sapa o higad sa tubig. Nga sa panahon sang tigbulunga magapamunga gid siya. Kag bisan grabe pa siguro sang init sang adlaw, hindi gid matabo nga malaya ang mga dahon sini. Bagod bugana sa tubig ang ining punong kahoy. Therefore, kung kita gali ara kita sa Dios, ang aton kabuhi secured katama. May kasiguraduhan kita sa mga kamot sa Dios. Ayhan ang mga Kristohanon makarelate gid sa sini nga talakayan. Subong nagaatubang kita sang dako nga krisis bagod sining pandemic. O tanan kita naga-suffer sa aton nga ayan ang aton nga pangabuhian apektado. Bangod sining dako nga krisis nga dulot sining pandemic nga ini. So tanan nga tao siguro except sa mga tao nga negosyo related sa sini nga COVID ngini. Sila ang nagabugana kag sila subong ang nagakayuhan. Pero kaluluoy iya ang mga negosyong apektado, especially ang mga tao nga ari sa dalom. Bilong na kita diri nga ginamention nga mga pangabuhi nga ari sa dalom. Pero kung ikaw Kristohanon, hindi gid matabo nga pabayan ikaw sang Dios. Kay diri gani sa Psalms chapter 37 verse 25. Diri si King David siya ang nagapamatuod sini. Kahalin pa kuno sang gamay siya hasta nagtigulang na siya. Wala pa gid siya nakakita nga ang mataro nga tawo ginpabayaan sang Dios. Buti ganon ang Dios nagakabalaka gid kag nagatatap gid sa iya mga kanakan. Isa pa gid ka pamatuod diri sa Proverbs chapter 10 verse 3. O hindi gid pagpabayan sang Dios ang mga mataro nga tawo, pero ang malaot nga tawo hindi gid pagtugotang sa Dios nga matuman ang iya mga handom. So matahag kumbaga kung imo di tanawon ang kabuhi gali sa malaot nga tawo, miserable. Ayan magakalipay siya sa panandalian lang siguro, pero magaatubang gid siya sa mga konsekwensya. Bangod wala sang Dios may nagapakamayo sa iya. So isa pa gid diri sa nga miserableng kabuhi sang tao, especially sa mga malaot nga tao. Bangod ang Dios gali wala gid diya nagapamati bisan ano pa dira ang ipagahimuo sang tao nga malaot.
hindi gid gali mamati ang Dios. Bungol gali ang Dios sa mga tao nga malaot. Kung may mga Bible ka mo dira, pwede niya na mabasa sa Book of Isaiah, chapter 1, verse 15. Ara dira, bungol ang Dios, hindi gid gali mamati ang Dios sa mga tao nga malaot. Sa mga tao nga wala relasyon sa Dios. Pero ang tao nga nagsurrender sa yakabuhi sa Dios, ginpakamatarong na kita sa dugo ni Kristo. Kag ginluwas na kita sa kaakig sang Dios nga Amay, paagi kay Kristo. Amo na kita, utod kagabian, tion na nga manumbalik kita sa Ginoo, kay bangod sini ganing pandemic, ginalaw ini sang Dios nga matabo sa Pilipinas, hindi lang sa atong mga pungsod, kundi sa bilog nga kalibutan. Agod ang tao, utani dapat manumbalik na sa Dios, para pag-abot sa paghukom, kita handa na tanan nga magatubang kay Kristo. Kay dire sa John chapter 20 verse 34, dirigin kaathag dire sa tinaga sang Dios. Ang nagatuo kay Jesus nga amo ang Kristo, may kabuhi nga wala sing katapusan. Therefore wala na sang ikaduha nga kamatayon, kundi kabuhi nga wala sing katapusan ang sinuman nga nagatuo kay Jesus bilang Ginoo kag manluluwas. Amo lang nang ma-share ko kontrol sining aga dalayaw ng Dios. God bless everyone. Thank you, God. Brother mo gani sa gin-share mo sa mga aga. So, any station, gusto pa mag-share, may harap pa? May oras pa ta? Control ba yung control? Calling control, go ahead, sir. Kugali si Charlie Bravo. Mayong aga sa tanan nga aton nga mga station nga palamati kag naga-monitor sining aga, especially sa aton nga YouTube channel nga naga-monitor nga subaybay sa aton nga morning prayer with Bible sharing sining aga. So daliawon ang Ginoo sining aga nga iya kita liwat gintagaan sa gagayunan sa pag tulupangod man sining verse nga tinatunan sining aga. So tama ini manami nga mga verse nga ating natunan. So ginakumparal diri nga may duwa diri ka klase sang tinugas ang Ginoo, no. Iti duwa malang ang tao sa kalibutan, maayo kag malain. Di amo nang ila mga kinaugali o ila mga batasan sa mga tao. So ang ini nga verse kung nato lang tawon, dogin partida ini sa duwa ka sitwasyon sining verse, no? 1 kag 2 kag 3, dahil naman ni hanggang 4, 5, 6, dahil naman ni. No, ginapakaangay ni sang duwa ka tao, ang kabuhi sang tao. Kung anobla ang matabo sa sining duwa ka mga ugali sang tao, no? So, kung magtayo sa verse 1, kasi sa bulahan kung ang tao nga nagalakat sila guys sa malauton, huwag ko nagatindog sa dalanon sa mga makasala. So tama gali ka nami nga kung tagtatagon nga bulahan, no? Bulahan, no, means bless kita sa tubangan sa Ginoo kung kita nagahimo sa aton nga mga desisyon nga maayo nga makatulong sa aton sa manami nga relasyon sa Dios o kaluwasan, no, nga ginahatan niya sa Ginoo sa aton. May kaduha diri ang amo ang iya nagasunod kita sa kasuguan sa Ginoo, no? Adlaw kagabi ginahimo naton ang kasuguan sa Ginoo. Kung ano lang ang kasuguan, nagahimo kita sang maayo, nagahimo kita sang tuman kita sang iya kabubuton, no? Amo ni ang mga tao nga mga matarong, no? Kangay kita sang kahoy nga natanom sa ubay sang suba o ano na nga sa kilid sa sapa. No, nabalaw naman nato na ang kilid sa sapa may mga tubig na da. Amoy na ang pagtubo sa isa ka kahoy nga maayo, no? Kapamunga siya, nami ang iya mga malambo ang iya mga dahon. So muna kangay kita sang isa ka kahoy, no? Basta ang atong ganyan ginahimo nga maayo, oh, ang Ginoo na nag-provide ginaya sang iya nga kilalanon nga hasta nga magtubo siya, magtambok siya, maglambo siya,
No, amo na ang mga bunga, amo nang bunga ya, amo nang espiritu. Bunga yang ang Espiritu Santo bla, nga amo nang siyam ka bunga. Ano bla nga bunga dra, kita mo sa Galacia 5:23, 22, 23. Amo na da ang bunga ya, na ang iya ang gina-produce, ang gina-produce ang iya nga sa sinakahoy, amo na ang tao nga kung makita mo iya bunga, sa balang espiritu, amo na da, no. Amo na butsilingon niya. So, sa desta tatlo man ka side, no, ano bala matabo sa tao nga malauton. So nabala naton nga wala gisa sang wala gisa sang bahin sa tawag nga ginpanuble sang Ginoo, ang panuble sa Ginoo sa aton. So muna may ginakumparar dire nga duha ka sitwasyon sini nga verse sini nga kapitulo ug verse no. Amo na di kun ano matabo sa aton kung kita padayon sa pakalautan. So way kitang tagidya amo ginanayang implinaw nga kalayo. Amo na ambal sa aton nga ibang control. So amo na nga wala kita diya tsansa. Kay ang pagpili ara sa aton kundi kita din kita isang bagal lang sa sigarilyo tama kainit. Ayan pa ang kalayo na yan nga may asupre na iya sobra para sa sitilin nga kalayo. Ados ang bato tunaw niya na te mintas tanto ang sala nga ara sa imo gyapon hindi kanaya mapatay ya tugtuang sala nga nagatapik sa imo hindi na mapatay. Amo na ang ginadescribe sa impyerno, no, kalayo nga hindi nagid mapalong sing tugtog nga hindi maubos ang sala ang ginhimo nimo. So amo na matabo sa tao nga malauton. Pero ang pagpili ara gyapon sa aton kung gusto tang din kita nga dalanon nga gusto natin piliyon. So amo na nga kilanan mapalaban kita sa Ginoo. Kasi ang Ginoo ya bala naman na naton kalipay nga wala katapusan, no. Bugpos na kalipay, wala katapusan, everlasting ni nga saad ang Ginoo sa aton kung kita lang magtuman sa iyang mga kaubuton. So amo naman sila control sining aga, halos naman tayo na sila sa aton mga control. So salamat sa inyo nga mga manami nga mga share kag dalang nga Ginoo sa sining aga. Kagad Charlie Bravo sa gintugang mga pulong sa Ginoo sa bungaga. So, mapatunan tanay si Bantay. May ma-share nga isa. Go ahead, Bantay. Good morning, Control. Good morning sa imo, Ma'am Chocolate. Go ahead. Okay, good morning. Sa tanan, no, may lang ko may lang share sa regarding sa sining pulong sa Psalms 1:1-6. Gamay lang gid ni siya. Ma-focus lang ko sa tanom nga nagtubo sa suba. So, di ba mo na siyang ginain sang tanan yung mga katawhan. Pero, amo na siya gani. Ang ginatawag nga ng, di ba ang suba is nang may makusog nga nga tubig nga do current sang tubig nga if ever magbaha gani or magulan sa bukid nang di ba gabaha na siya, tapos may tendency nga ang nga tanom matumba. Pero nang ato na i-aim nga sa sinib lang i-relate lang sa sini nga pandemic nga mangin kaangay ta sang sina nga tanom nga nagtubo sa suba kay bisan ano nga problema nga magaabot sa aton kabuhi makapadayon ta sa gihapon sa Ginoo kag makapamunga kag makatubo kag makapadayon sa gihapon apisar sa nagailig nga tubig sa suba kung pulakon man ang ina nga mga bunga ng padayon lang sa gihapon nga padayon nga nagapangalagad, padayon nga nagatindog dira sa tunga sang suba. Kay ang tumong naton sa pagpangalagad is ang makapadayon hangtod sa katapusan. So, kadamo gid sang nagpili sang ina nga ina nga tanom, pero amo na sa gani ang challenge nga makapadayon taayhan sa mga pagtilaw, pagsulay nga magaabot sa aton kabuhi.
Pero amo na pangayoon ta lang sa Ginoo nga mangin kaangay kita sang tanom nga or sang kahoy nga natanom sa kasulgan sang tubig. Kay parang ang aton nga pagkabuhi sa sini nga kalibutan mangin productive sa pagpangalagad sa Ginoo. So mayong aga gid sa tanan kag salamat. Thank you gid, Ma'am Chocolate sa isa man ka palanggiran nag-share mo sa mong aga na maginagayang kahoy nga nagatubo sa kilid sang sapa o kung sa kilid sang suba dako gikatama ina nga mabulig kay way labot nga nagatambok na siya itungod sa supply sang tubig nagapamunga pa siya tapos amo pa na ang kahoy nga nagapugong sang baha nga hindi siya mag up ang ina nga lugar no tama ka dako siya na mabulig sa kita mo ginabawalan ganin ang pagpangutod sa mga kahoy sa mga kilid sa mga pangpang sa suba no kaya mo nang dako nga makabulig di ginabanggit tidak ang kabuhi sa aton no mga kabuhi naton ng mga katawhan no mo nang palanggiran nga dapat mangin kaangay kita sa kahoy nga nagapanambok kag nagapamunga no ti ang bunga nga ginasiling dire ang bunga bala sa aton nga pagkakristohanon nga kung nakita gani sang Dios ang pagkatutom naton sa iya ginabugayan kita sa Dios ginatagaan kita sang kaalam sa pagbantala sa mayo nga balita di kon nagabantala kita sa mayo nga balita kung makita sa mga katawhan nga nagbago na nagbago na imo kaugalingon nakita yan na ang kayuhan sang Dios sa imo kabuhi ang mga tao nga nagapamati kag nakakita sa imo magasunod na gid lang sa imo pagkaangay sa pagsunod naton sa kasuguan sa Ginoo. So sa madamo nga salamat gid Ma'am Chocolate in station nga gusto pa mag-share sa bungaga makuha kita sang isa pa. Go ahead, meron pa. So last call and final call. Masih may harap pa. Go ahead. So kung wala na pinapasalamatan ko lang si Bantay sa pag tikover sa akon sa sining kagahon dahil may mga distraction lang hindi marami pero pasalamat kita sa Ginoo kaya nagapadayon ang aton nga ilikoton bisan pa nga may mga distraction nga nagakalatabong hindi marami no salamat sa Ginoo kag sa sini nga time hatag ko ang time kay Bantay kay do okay naman niya nga gadget so ikaw na lang bahala na Bantay magagather na kita sa mga pre-request sa ato ng mga station kung may ara kita ng mga pre-request open gid sa tanan take over Bantay. So sa liwat may mga gagit no lalayaw ng Dios nga nakapadayon kita sa aton nga hilikoton para sa kadayawan sa aton gamanan kabuhi nga Dios. Now sa sining ation magkuha kita sa mga pre-request tag sa ka palangamuyuan nga gusto pangamuyuan sa aton mga kauturan. In station nga may ara sa pre-request go ahead. Control. Go ahead. Pre-request ko lang ang aton nga likoton every morning nga ang Ginoo gid magpakamaayo kag pabakodon pag idinis ng Ginoo sang maayo kag ang tagsatagsa ka controller tagan gid sang Ginoo sang kaalam kag good health gid sa tanan man. Kaya mo to ang first nga pre-request ni Sister Strawberry prayer para sa aton nga hilikoton sa kadaga ang Ginoo gid magahatag sa kaalam sa tagsa-tagsa ka mga controller kag sa pag palambo pagid sa sining ministry. So in station pa nga may ara pre-request. Control. Go ahead lang. Pre-request ko kabay nga ang Ginoo magapadayon sa paghimuno sa amon kinahanglanon financial kag subong man spiritually magatubo pagida. So
amo to ang ikadua nga pre-request ni Brother Bugnay. Daily needs o financial needs nga sa kada adlaw kag spiritual nga spito sa tagsa-tagsa kag sa yaman nga panimalay. So may ara pa pre-request. Control. Go ahead, Brother Nara. Pre-request ko lang kapay pa nga maging nga pag magtubo pagit ako sa pagka Christian life kag kapay pa nga tagaan ako sang maayo nga lawas matagaadlaw pati na sa akong pamilya kapay pa nga ara sila sa maayo nga lawas. Sige, matong ikatatlo nga pre-request ni Brother Nara. Kabay nga ginuogid nga magpatubo sa iya, nga magdevelop pagid ang relasyon sa Ginoo sa pagpangalagad kag good health sa iyang family. So, may ara pa pre-request. Control. Wide lang sa nag-pre-control. Si Marang Negalia, ang pre-request ko lang, kabay nga i-guide lang ako sang mahal nga Diyos. Kagahatagan niya ako sang kusog sa pagatubang sa akong mga problema. Kag sa tanan-tanan niya makapagtilaw, kabay nga ubayan niya ako sa insakto nga dalan. Nga akong pag-austoyon na mula na kontrol, mayong agas tanan. Marang, sir, no? Roger, mato pre-request ni Brother Marang. Tagaan siya sang kusog kabakod sa pagkatubang sa iyang mga problema. Yung mga problema hindi tani madala kung kita lang dapat nga doon itugyan sa Ginoo kag ang Ginoo sulbar sin tanan sa aton kabuhi itugyan ta sa Ginoo. So amo to nga pre-request ni Brother Marang. So may ara pa duga nga pre-request. Control pamuyo talang sultahan ng aton station na sigapon magpadayon ini tupto sa pagkaris ang Ginoo. So pamuyo ta lang ni nga kita tanan nga mga modulator o controller mangin sigapon prenatunon sini nga mga pagtilaw sa aton nga nahimo sini nga adaga. So am nagyag sa Ginoo, buligan sa Ginoo nga ang proteksyon lang aton pa sa Ginoo nga magapadayon sa aton. So mo to nga pre-request ni Brother Charlie Bravo. Pagpangamuyo para sa aton nga ministry nga makapadayon nga magapadayon sa himo sang helikoton para sa Ginoo. Ginoo gid magaupod sa aton kag hindi kita makapadayon kung hindi sa grasya sa Ginoo. Kag aton gid tandaan nga natukod ini nga ministry hindi sa kabubuton sa tao kundi sa kabubuton kag plano sang Dios. So may ara pa pre-request. So ako ni recap ang aton nga pangamuyuan sa siningaga. First is pre-request ni Strawberry nga ang Ginoo gid mag-lead sa sininga ministry sa RCCM kag upod sa mga controller kag sa tanan nga naga-participate sa sininga helikoton sa kadaaga. Kag kadua pre-request ni Brother Nara nga mag-grow pagid siya sa pangalagad sa Ginoo, magtubo kag good health sa iya nga family. Kag sa kay Brother Bugnay ang iya pre-request nga magmatubo man siya sa kabuhi sa Christian kag daily needs nga ang Ginoo maga-provide gid sa adlaw-adlaw nga kinahanglanon. Sa kay Brother Charlie Bravo amo man sa gyapon nga ang Ginoo gid
pakamaayo pagit sa sining ministry. So sakay sir ito ganito sa silay. Sir, ara ka pa sir? Yes, sir. Onik. Onyx prayer para sa protection sa iyang bata nato sa Manila. Nga ginugin mga protection kag upod man sa iyang panimalay. So may ara pa pre-request. Control, pwede lang ko ka-add. Pre-request ko ang brother-in-law ko gali sa Manila man nga nang hindi gid okay nga pamatsyag nga healing lang, pas-healing lang para sa iya. Sige, mo to ang dugang pre-request ni Strawberry. Healing prayer para sa iyang brother nga to sa Manila. Sige, may ara pa. So, kung wala na, mag-proceed kita sa pagpangamuyo. Aton hangyo ko ng Ginoo nga mag-upod kit kag mag-asabat kit siya sa aton nga pre-request sa siningaga. Dalaygon kag may gugma namon nga Dios sa may nga langit nun. Nagapalapit kami sa imo sa siningaga kag upod sa pagpaubos sa amon kaugalingon. Nagakilala kami o Dios nga kon hindi sa imo wala kami nakatindog kag hindi kami makapadayon Ginoo sa pagpangalagad sa imo. Salamat kid Ginoo sa imo paglid sa amon kabuhi. Salamat kid Ginoo sa imo pagpili sa amon nga mangin anak nimo Ginoo. Salamat sa mga katawhan Lord God nga imo gin-gather nga makaparticipate sa sining ministry Ginoo. Amon pangamuyo Lord nga ikaw gid Lord God magapatubo sa sining ministry nga madamo pa sa mga katawhan nga mangin kaupod namon sa pag-alagad sa imo Dios. Ikaw magabukas sa tagsa-tagsa kapanghuna-huna kag tagipusoon sa mga katawhan Ginoo nga nadulman sa pagkilala sa imo, nadulman sa mga butang sa sining kalibutan o Dios. Ikaw Ginoo magahatag sang kasanag sa palabuton Ginoo bisan pa sa tagsa-tagsa kapanghuna-huna magapakikahambal ka pagi sa balaan ng Espiritu. Hilid mo man Ginoo ang adlaw-adlaw na mga hilikoton ng tagsa ka mga controller sa sining ministry Ginoo. Ikaw gid Lord magapatubo sa amon sa spiritual nga bahin. Kag magaprovide man ikaw Ginoo sa adlaw-adlaw nga makinahanglanon sa imo mga katawhan. Sa Ginoo pangamuyo namon nga ang tanan nga may ginabatsyag labi na gid Ginoo ang brother ni Sister Strawberry Ginoo nga may aras ang ginabatsyag sa lawas. Ikaw maga-extend sa imo mga kamot kang imo promisa sa imo mga pulong Ginoo. Hindi naliputan ng imo mga kamot nga hindi makalambot sa imo mga katawhan nga nagakinahanglan sang pag-ayo. Nagapangamuyo man kami nga patubuha kami sa pagpangalagad o Dios nga makilala ka namon sa matutuod kag lubos kami nga magasunod sa imo. Hindi kami magakabuhi sa amon kaugalingon kundi magakabuhi kami sa grasya kag sa imo kaluoy. Salamat o Dios sa sining kagahon. Nagapangamuyo kami upod sa panimalay ni Brother Nara Ginoo nga ang iyang handom sa pagpangalagad sa imo nga magtubo pagit siya nga mag-grow pagit siya upod sa iyang family. Kagupod man Ginoo adlaw-adlaw nga kinanglanon Manila sa ila panimalay. Kag padayon nga complete nga pag-ayo sa iyang family Ginoong Dios. Bisan pa man sa panimalay ni Brother Bugnay ang iyang handoman nga magtubo sa pagpangalagad sa imo sa espiritual nga bahin Ginoo. Makaangkon siya sa matuntod nga relasyon kag masapuan mo Ginoo nga sa imo pagbalik masapuan mo kami nga nagapadayon sa pagpangalagad sa imo. Kag provide man sila sang dugang nga kinanglanon pinansyal sa kadadlaw nga mga kinanglanon Ginoo. Sugataa sila. Sugataa kami tanan sa imo nga mga blessings, O Lord. San pa
kita Ginoo nga ang amon handom is pagpangalagad sa imo Ginoo. Patubuhay ni nga ministry nga madamo pa sa mga katawhan bisan sa inila mga radio communication Ginoo. Maka-fellowship kami kag makatuon kami sa imo mga pulong. Gamitay ni mga katawhan, gamita nga man kabuhi para sa imo kadayawan o Dios. San pa Ginoo sa pre-request sa amon sa kautod nga para ka magaproteksyon sa iyang anak nga to sa Manila Ginoo. Ikaw Ginoo magapanalipod nga imo gamahanan nga kamot Ginoong Dios sa mga tipig palayo sa mga masakit Ginoo bisan pa sa mga disgrasya o sa mga kahimuan sa kaaway o Dios. Ikaw gid Lord God magatabon sa among tanan nga nakabalo kami nga ikaw ang gamahanan nga Dios tag-iya sa amon kabuhi. Gani Ginoo sa imo na maginatugyan ang tanan bisan pa sa tagsa-tagsa kapanimalay nga naga-participate sa sininga hilikuton ng Dios. Ikaw magapakamaayo sa panimalay nga naga-control sa sininga ministry Ginoo. Ikaw gid magapatubo sa amon tanan. Dalayawon ka o Dios, kinalauman namon ang mo pagsabat sa amon pangamuyo. Bisan pa nga amon handom Ginoo nga ikaw ang Dios nga magahatag sang kasulbaran sang problema sang amon nga pungsod. Ikaw Ginoo maga-interbinar Ginoo bisan pa sa pangunahuna sang amon mga pangulo sa gobyerno Ginoo. Lord, kabay pa nga maintindihan ini tanan namon kag sa imo mga katawhan kun nga nagakatabo ini. Lord, kupti kami Ginoo kaya wala na kami sa ibang pangadangpan kundi ikaw lamang o Dios. Amon pangamuyo Ginoo nga ikaw gid magatabon sa amon sa imo gahom kag gamahanan nga kamot nga ilikaw mo kami Ginoo sa mga malaot nga mga buhat nga nagakatabo sa sining kalibutan. Kupti kami Ginoo sa nabilin pa namon nga mga tinion kaman magatipig sa amon sa mga frontliners bisan pa sa mga doctors, nurses nga imo ginagamit nga instrumento. Kabay pa Ginoo nga ikaw Ginoo magahatag sang kaalam sa ila, magagamit sa tagsa sa ila mga kaalam Ginoo nga ikaw ang Dios nga sentro sa ila nga kabuhi. Kaglabaw sa tanan magakabuhi sila nga may kahadlok sa imo. Bisan pa ginapangamuyo man namon ang amon mga panguluhan sa susyudad halin sa babaw pakadto sa dalom Ginoo. Ikaw ang Dios nga ginahangyo namon Ginoo nga ikaw Ginoo magagiya sa ila, maghatag sa kaalam sa pagpamuno sa mga katawhan Ginoo nga mangin example sila sa mga katawhan o Dios. Salamat kay Lord God sa tanan-tanan nga ginhimo mo sa amon kabuhi. Ginatugyan namon ang tanan sa imo nga may pagpasalamat kag pagpaubos sa amon kaugalingon. Ang tanan Ginoo ginabalik namon sa imo sa pangalan ni Kristo Jesus nga amon Ginoo kag personal nga manuluwas. Amen. Amen. Sa sining tion, salamat kid kag salamat sa mga kauturan naton nga naga-participate sa sining aga. Bisan pa nga may mga distraction kun kaysa pero salamat sa Ginoo nga nagapadayon.